Ano nga nagahatag sa nga atensyon o recognition sa aton mga rural women. Kung sini nga aga ang aton nga padayon sa pag-istorya subong nga aton naman nga duha ka mga outstanding rural women naton nga sa kategorya naman sa entrepreneur kag ang aton nga outstanding rural woman practicing fishery activities. So duha na sila no sa farming at the same time sa fishery. But before ta mag-proceed no, gusto natin nga tamyawon sang may nga aga si Dr. Maria Tina Pineda no, ang head naton sa Home Management Division no sa under sa Office of the Provincial Agriculturist. Ma'am, may nga aga gid no pag sa pagpadayon sa aton nga hinunanon sini nga aga sa nahibalo ginhambal ko nagina aton gin-invite si Ma'am Beverly Ordinario no halin sa Valladolid. Siya ning aton nga outstanding rural woman sa entrepreneur nga kategory. Kag si Ma'am Aida Gando sa San Carlos City, siya ning aton outstanding woman practicing fishery activity. Okay. So sana siling ko na duhanay ka sektor nga aton subong nga gina-istorya. Aton hibaluon sini nga aga kun nga ano ang ara sa ila nga ginobra. Kanang outstanding sila kay knowing for a fact nga of course kabalaman naton mga manuglamati nga ang probinsya sang Negros Occidental, we have 32 LGUs bilog nga probinsya. So ara subong nga aton nga mga empowered women no nga sila ang napili anong ara sa ila. So tagaan naman nato sang tiun sa panamyaw si Ma'am Beverly Ordinario sa halin sa Valladolid sa greet o no pagpanamyaw sa aton mga pinalangga ng mga manugpalamati siningaga. Ma'am, mayong aga sa tanan nga nagapalamati sa bilog nga Negros Occidental, ilabi na gid sa among mayor nga si Enrique Villaralies, kag sa amon nga mga agriculturist nga naga-support man sa amon, kag kay Mr. Hernani Tingson, kag kay Sir sa taga New Gross nga amugid ang nagatag sa mga equipment para sa akon nga BCO making. Okay. Salamat kid sa inyong mga support nga wala gid kamo naguntat sa pag-atag sa akon sa pag-iya agud nga mapadayon ko ang akong BCO making. Thank you. okay. So baka namin sa imo palang introduction, Ma'am, dagin emphasize man gid ang pagpasalamat sa mga nagasuporta sa inyong activity. Ma'am, so nagka-mention ikaw ma'am sang natawag nga BCO no, being entrepreneur no, agripreneur no. Ang ginatawag nato ni ma'am nga sa aton mga manugpalamati no, gina-define tani nga ang entrepreneurship or ang agripreneur no. Gina-consider naton nga pagpanguma isa ka business no, isa ka profit earning activity o kun isa ka activity nga nagaginansya ang nagahimo sina. So hindi na ma'am subong sa naligad ng mga panahon no, sa mga pila ka dekada ang naligad nga ang farming gina-consider ta lang nga inang basta makatanom lang no, whether taas or lubo ang production, basta makaprodukto lang okay na. But this time kinahanglan naton nga ipaminsaron nga ang ining activity business niya no, kinahanglan kaya nga may kung investment ka may ginbutang nga kapital, ano blang kapital naton siyempre ang aton nga kabudlayan naton kang naton nga kwarta gid gin bakal naton sa mga inputs naton. So wag amo na kapital ta ina nga mga ideya dapat sang ina nga gi-invest ta kinahanglan maginansya ina siya. So hindi na pwede nga ano lang inang amo lang gihapon. So we take agriculture as a business profit oriented nga activity. So amo na sa mga bag-o nga mentalidad ni gusto naton ipangop nga kamo nga mga kabayan-an may dako nga contribution sa pagtin-ad sa atong ekonomiya no. So being entrepreneur or business no, business woman no, sa panahon ta pa na sa outside nga term no, ikaw isa ka businessman or businesswoman no sa entrepreneur. Ano ang mga paano mo nalabot ang ina nga activity, ano bala may mga training ikaw nga paano nagsugod ang imong nga activity sa BCO or ang atong virgin coconut oil production? Ako yan naghalin gid ko sa ano adsuning nga nakilala ako
Halin ako sa asosasyon sa mga OFW. Okay. Kaysa amon nga Kani nga mo sa na una ma'am nga ano? OFW bali barangay level ko sang OFW president ko sang Pero ikaw mismo OFW ka? Hong Kong ako. Hong Kong, okay. Oo. Sige. Sa Hong Kong ako nagalin. Dito sa Hong Kong, daw wala manggid ko nagdugay, 2 years lang ko. Kay dito, ang nakuha ko yung ma'am hindi manggad, kunti how to love God. Ang Okay, hotel very nakuha good na. ko. Oo, namin na siya. Di dason nagpuli ko kay ang kun layo pagali sa pamilya mo, lain gid siya kun lapit ka. Kaya mo na nga nag-decide ko nga mapuli ko sa amon. Tapos pagpuli ko sa amon, nag-start kay Kuya sa iya sang sang asosasyon kay nag-create asosasyon ang UWA. Di nag-start ko sa asosasyon sa Muya sang OFW. To make short ng story ko, as OFW asosasyon, damo gambal nga hindi ko no mag-success ang asosasyon. Pero nakita ko kung sige-sige ka lang kay ang imo handom is ma-create mo ang asosasyon nga needs sang mga OFW kay daw nakita ko nga daw damo gid nga mga OFW ga problema. Di daw nagsige-sige kuya sina nga asosasyon bisan ano lang kami volunteer lang kami, wala kami ini wala sweldo, wala kami wala kami maginabaton sa UWA, wala kami maginabaton sa gobyerno. Ang amon da ginaanon kun damo nga tawo nga dalon ko diri sa probinsya gapangayo ko kay mayor namon kung anong pamasahe bala pang pamasahe lang sa mga suporta. Di mo lang nang ginaayo ko sa ila nga suportahan ng kuda nila. Pero nga in terms nga may ginasweldo sila sa amon wala. Volunteerism. Dason sa dira ko nag-start sa asosasyon nakilala ko gather kami sang MAPSI nga ginatawag sa iya sang LGU. Di dira ako nakasulod. Tungod nga ining MAPSI president namon nga si Hernani Tingson may id bala tapos gasiling anong ang livelihood nga pwede ihatag sa amon nga mga organisasyon. Ang hambal niya sa akon nido wala gid ko subong may makita na ang ining new gross nag-offer sa iya nga ma-BCO making. Pag BCO making namon ato ko sa nagapangumap sa akon nga talamnan nga 1.14 areas. Ano yung nilatanan mo, ma'am? Humay. Humay. Okay. Tapos ang sa palibot, sinasang akon humay, ang tatay ko sang una, nagambal sa akon, matanong kita lubi, later on, mga gamit nyo ni, nyo na puslan nyo ni. Siling ko man man, sige, bulikan ka namon tay tanom. Madamo ka lubi, pila ka puno. Daw mga 25 malang kapuno amon lubi. Dako na naman kung magkupras ka. Tapos ang uli, siling ko na, nagalakat ko sa amon, pakagto sa talamnan ko, anong kuning mga lubi ni nga ginapakaula na sa manok, pato, gansa, pagbibi, kada mo kami gansa ka mga bibi mo. Sa uli na nawag na si Sir Tingson, na siling niya, ning, dahil may intra ka BCO making. Iko sige sir, kay to kanugon malang di sa ngamon mga BCO, sa ngamon nga mga lubi di nga nagaligid-ligid. Kag along maglakat ko halin sa highway, kay ginalakat ko lang pakagto mga 2 meters pakagto sa amon. Ning magyan ko ang tagtatlo 2 meters to kilometers. Kilometers. Yeah. Ning magyan ko na ang mga pamalay nga may tagtatlo ka puno lubi, 5 ka puno lubi. Galigid lang na sa ilang mga uksaran kag sa ila talamnan. Hindi ko kanugon, no? Ano ko na man? So, dito nagsugod ang Oo, imong... dason dito ko nagsugod nga siling ko ay pwede sa gali, amhon ko na sa. So, nakapaka-training. So, nag-training ko. anong nag-sponsor? Sino nag-sponsor? Nag-sponsor sina ang iya sang MAPSI Valladolid kay Valladolid, nagdaog kami sang nagdaog kami kay tungod best kami or asosasyon kami sa dira sa amon nga banwa. Of course, gusto na natong tagaan sa background ng atong mga manugulamati nga ang MAPSI is Municipal Agri-Fishery Council in which mara kita natawag nga provincial level ang PAFSI, no? So Provincial Agri-Fishery Council. So ang mga city or municipality na under na sa PAFSI. So gusto ko lang na ipabala sa ato. Okay, padayon naman sa imong story. So na muna dayon nga gintun-ana namon. Actually ma'am ang promero ni namon nga obra naka-create man kami BCO sa dalayon hindi gid ko gyapon makakuha sini sa perfect nga mixture. Tungod kay ko Catholic ko ya dason do gid ko bala
devote gid ko ya sa ano sang Paano na siya nakaupang o nakapabulig sa imo? nakabulig siya. Paano? Kaya nangamuyo ko sa iya, kaya ang balls ni sang pari namon nga si Father Mau, Buenafe. Siling niya, wish kamo kay Mama Mary, kay i-grant niya inyo wish. Amo na akong gin wish. Okay. Ang virgin coconut oil, daw baga bala, daw miracle. Ikaw to ma'am ang nag-testimony dito sa social hall. Oo. Nga about BCO, BCO, oo. nga nagpakal gani ako. I remember no nga hambal mo nga you're very passionate about it nga naghambal ka nga ginapangamiyuan nagid and ato pala ma'am hambal mo whatever nga lain matsago ginagamit ko tong imong mga BCO ka ano may epekto nga nami to really pray anyway that's your religious na aspect pero somehow nakabulig sa imo nga naging nami ang imong quality so na perfect mo ma'am Na perfect ko ang quality niya. and then subong ano na nga level ang imong mga BCO Subong, tungod sa pandemic, damo ko na-create, ma'am, sa pandemic nga time. Damo ko naka-create ko para sa lamo. Naka-create ko para sa mga wards ni Balao. Really. Tapos naka-create ko para sa hindi Gray magputi. hair. Oo, hindi magputi mo buhok. oh Oo, really. Doon sana po sa mga Oo, isa sa nga hindi magputi mo buhok. Kaysa una nga time, di ba, ang mga kung sa unang nga panahon ang mga ginapuan ta sa aton mga bakbak Oo, kag para sa mga nanay gahipahit ta, sa mga nanay ta. lula, di ba? Oo, naamo na sa ilabok ng damol-damol. Oo. Paano mo na siya ma'am ginihimo? Ano lain ba lang ang proseso sang usual nga BCO lang or lain gini ang proseso kung maghimo ka para sa gray hair para lain? Ginabutangan ko na sa scent, ma'am. Okay. Ang para sa BCO. Ano ginagamit mo nga scent? Natural man, organic? Oo, organic man. Ang pareho na sang lavender. Ang lavender is for what? Sa gray hair? Oo, para nga hindi magbaho na ang ano, Kaya ang ma-neutralize bird. Oo, ang baho. Kaya maransid, ano na siya mo? Hindi tawag siya, sila, ma'am? Anong, nang daw madakot-dakot, malapit daw ka, ano sa iya, daw ganito ka, sila na- ang hit, Ang hit ng ano ganyan. Ano tawag sila ganyan? malangto siya nga daw basta daw mabaho siya. Mayroon din sa term. Anyway, sige. Ang mga bata na hindi niya gusto Lavender is a plant. Oo, bulak. Bulak nga. Oo. Paano mo gina-extract ang iya nga? Kabakal lang ko sina iya, ma'am. Ginawala na ko na iya ga. Ang lavender scent mismo na. Oo, Okay. na ginabakal ko lang At mo sa pag-process. sa akon nga How bisig. about naman ma'am sa wart? Ang sa wart na, ma'am, ano na saya ning nag-grind ko sang kadumdum ka kun sang una ang aton nga kinilis ang tinigang Oo. gin na ano ta sa aton guya. guya Pagkagi ko na sa amo muna. na sa Mm, ang ano ginbukbok ko kagin butangan sang BCO ang bugas mismo. ang bugas mismo. Okay. Dason butangan ko lang sa sang butangan ko lang na sa sang scent man nga lavender kag castor oil. Castor oil siguro ang mga munang Good na siya. makapaano sa ano na sa Amo na sang nami, ma'am. Kay ang akon may mga skin ko dire. mga skin tags. Tag, oo. Amo nang nakapakuha. Before ko sina magpagwa giltisting ko sa akon self. Actually, ang BCO itself, antibacterial na ang coconut oil Coconut mo. oil, Meron na siya nga built-in nga Oo. na component nga antibacterial siya. Muna siya nga nag-cleanse sa aton nga Lawas, Tapos, oo. other, well, anyway, ano pa na siya yan, kung istriktuhan to gina sa scientific na pamagi, it needs more inang research and inang study for that. So anyway, pasain mo sa imo lang yung household level, amo na yung ginobra mo sa buong. So subong ma'am, kumusta ang imong presentation sa product mo? Din ka na subong Baligya. display. No, ara ko sa Yala Mall, dason sa TLDC, tapos dito ko sa simbahan namon sa Katoliko sa compound sa Katoliko namon sa may Valladolid, may ara ko da store nga ginabaligyan man. So, may mga tao ka na subong nga ginasuhulan, maghimo sina or ikaw lang Family. yapon? Family lang. Okay, pila ka mo nga involved sina nga activity? Ning 5 kami. 5 ka mo. Pila ang may anang kabataan ka? Oo. Pila ka bata mo? 3.
involved at tanan-tanan sa Oo, production. oo. Pero ang inyong ginabra sa not every day man no, dason tapos hindi Sa pa 8 isa hours gid. ka week, sa isa ka week kadua kami mag-process. Okay. So far sa mga pila na ang inyong delivery, ang volume sa inyong mga produkto nga ginapagwa kada semana. Makapagwa na ko tag 7 ka litro sa isa ka Wow, okay. semana. Okay. Sa muna, ano lang, mga 3 lang ka litro. Subong 7 na sa kalitro. Tapos ang mga siling naton bala na ang mga nagatulubo nga lubi na hindi na magamit tani. Amo na siyang ginahimo kung ano, Oh, okay. ginahimo kung pamanyos. So, ang ano ma'am, ang other support, other agencies nga ga-support sa inyo, ang PCA is also nag-ano sa inyo? Oo, PCA. Philippine Coconut Oo, Coconut Authority. May nga agad sa atong mga partners man sa Philippine Coconut Authority, no? Namigin na siya mga activities. So, paano naman ina siya naka-apekto ay mga activity? Paano naka-apekto sa inyo community? Bala nag-contribute sila for that aspect nga ang ilang mga lobby ginabaligyan. Ginabaligyan nila sa Nila inyo. sa ako, no? Oo, tapos, ang mga tag-3 kapuno, 5 kapuno, dira na lang nila ginadulong sa akon. Okay. So, kailangan ang pamakali mo yan sa mga ano na. 5 lang niya akon pamakal. Okay. Kaya ikaw man lang kakuha, yan mo wala man talaga deliver sa inyo. Okay. Ako lang niya gakuha sa ila, tapos ako man kapasaka. So far, ma'am, ang imong kabataan, nag-eskwela sila, ano nang... Ang akon, may graduate na ko agriculture. Tapos ang isa, ning wala pa ka-graduate, ning architect. Tapos ang isa, ning manog college pa lang, ang akon lalaki. Kanami, ma'am, sa imong activity, kay at least kita mo nga through sa imong tiyaga, imong kapisan, prayers, no, kagang imong gidya nga determination nga mag-succeed ka sa imong activity. Na pwede kayo mahimo sa aton mga kabayanan nga mati subong, no. So, thank you so much, ma'am, sa imong ginatag nga example, no. Kabay pa na-inspire nato ng aton nga mga kabayanan nga mati subong nga pwede gid kamo mag-go into kung ano ba lang inyo ba lang nga passion, no? Ano ba lang inyong skill, ano inyong talento. Sigihon nyo na siya kay nga amo na siya ang makapabulig sa inyo nga pagpakabi. So ma'am, thank you so much, ma'am. So siguro taga na maton si ma'am Aida, no, sang TO, no, aton nga outstanding rural woman practicing fishery activity naman niya. So sa sektor naman sang pangisda, no, nakita ko din si ma'am Aida nga small but terrible, hindi siya nga babae, no? So, kumatian naman nato na yung istorya iya, kung ano man ang iya nga virtudes niya, no? Mga virtues niya as a woman, nga nangin outstanding siya sa fishery naman yung activity. Mamayang aga, Ma'am Aida, taga panambyo sa aton ng mga manugpalamati. May aga sa tanan, labi na sa amo ang Provincial Governor Eugenio Tibong Lacson, sa among City Mayor sa San Carlos, Renato Y. Costilo, o sa amo ang Congressman Honorable Gerardo P. Balmayon. So, may hapon o dagang salamat kaninyo. Okay, so ma'am, kanami isang imong ano ni nga sektor nga narepresentahan. Kay of course nakabalo kita diri sa Negros Occidental, no. May madamo kita sa mga coastal areas diri kag of course isa na dira ang San Carlos City, no. So ma'am, sa imo naman kategory nga practicing fishery activity, ano nga activity ang imo nga ginahimo gidya as a woman abi? Paano anong mga ginaobra mo sa nga sektor? Siguro ma'am ako kay napili ko siguro kabahin sa ako ang pagserbisyo o pagsuporta sa mga fishery ordinary. Okay. So bali sa San Carlos ako gakandak og mga sa San Carlos gakandak og mga meeting. Ikaw ang president, ma'am, sa anong association? Bulwangan Fisher Prop Vendors Association. Okay. Ako po ang chairman sa City Pharmacy. City Fisheries and Aquatic Resources Management. Sa CAPSI. Pharmacy. Pharmacy. City Fisheries and Aquatic Resources Management Council. Okay. Nabaliusa sa ako ang mga kalihukan na kanang para makatabang ko sa mga balaod
sa Sa enforcement sa dagat. So bali gakanda ko og meeting per barangay. Per barangay. So ano ma'am ang gina-focus mo na sa when it comes to enforcement sa mga lahi sa pag-safeguard sa aton ng mga dunang manggad sa coastal? Ang sa amo lang ma'am kung gakandak mig mga meeting per barangay, gi-inform na mo ang community kung unsa ang mga gibawal. Gibawal ho. Gibawal sa Tanyon Strait. Tanyon Kay Strait, ang San Carlos is nabilong sa Tanyon Strait. So, unsay mga gibawal, amo na silang gipahibalo, madili na sila maghimo ana para dili makadaot sa atong kadagatan. No, kay kung madaot ang atong kadagatan, apektado man ang atong pangabuhian. So, mao na siya gihimo na ako, kandak ko 9 barangays coastal ang na kuan ako kada. So may upod ka na ma'am nga naga-enforce ang atong mga bantay dagat, paano nyo sila gaupod ka mo sila sa enforcement? Gaupod ni na-invite na mo ang Maritime Police, Coast Guard para mag-upod sa amon. Paano nyo mamaya pansindi sila or pamintain ang cleanliness kag ang sanitation sa baybay? So, through sa amo ang IEC, ma'am, education campaign kay kanang Bawal sila magtapon sa mga basura bawal sa sila magtapon sa mga basura sa dagat. dagat. Kanang bawal sila mogamit og mga illegal fishing Gears, nga taman kagagmay, no? Nga makuha ang mga gagmay ng mga bawal na siya, ma'am. Mao na sila ang among ginapaybalo nila. So, sa amo ang kulong-kulong sa barangay nga ako ang Tapos ma'am, mara kita programa sa una nga patinibla ma'am sa Blue Swimming Crabs. Meron ka mo ordinansa na nga nagaprotection sa may naa, ma'am, nga by kanang kilo gyud ang kanang kadakoon. gidakoon nga pwede nimo makuha. So kung magamay na siya ma'am, Hindi siya pwede kuhaon, ma'am. anong tapos na ibalik dayon. Labi na ang mga bukakahan o ang mga dili siya pwede. gabusog. Gabusog dili siya pwede nga kuanon kanang Dakon kay dili siya pwede. Kay kinahanglan buyan to siya nimo para mauman to siya ang magdaghan, magsalan. So for ma'am sa imong experience ma'am sa enforcement sina nga mga information, may nasumalang bala kay ikaw nga daw kagapasaway gid, ano ang ginahimo mo sina sa ila? Naadjud, ma'am, dili jud na siya makuan, dili jud na siya malikaya, naadjud siya mga problema. Mga medyo stubborn, no? Mga Sample sa amo kanang bawal ang mga baling. So daghan kay baling sa amo so ang Tino ginahimo sa ma'am gina-embargo, gina-confiscate. confiscate yun, ma'am. Unya, before siya gi-confiscate, ning coordinate ko sa among mayor, kung pwede, kanang mag-meeting ni dito, na siya, balan kung unsa ang problema sa mga mananagat, ma-address dayon na mo niya. So, dito mi nag-meeting, na-adayin si mayor ning attend dayon. Pag maunay reklamo nga kung ilang kuanon nga mutuman jud siya sa mga balaw, apektado ang ilahang pangabuhi at tungod kinaanad na sila gikan sinugdanan ngayon na muto ning promesa si mayor nga tagaan sila og ayuda basta ihunong ang baling. So nakadawat ko og 50 ka pambot sa nasyonal. So maoy among gihatag nila. Anong national ma'am? BUB, BUB, ma'am, buto na okay. So nakadawat ko atong 50. So maoy among gipanghatag nila sa katong manugbaling tapos Sa BIFAR. si mayor ningatag sila ning kuan si mayor og 20,000 kada usa nila alon kanang data lang Wala interest. para sa ilang pokot. Para lang sa Wala, ilang ikaw ma'am, naka-avail ka man sila ng mga opportunities. Naka-avail ko, ma'am, kay sa una wala jud koy kaugalingong panagatan. Okay. So, through sa yung pagbulig mo sa iba, gibuligan ka man sa mga local government union. Ma'am, ako saludo ko sa imo, ma'am, kay hindi na bala hapos ang mag-enforce ang layi, no? Kung gisa gani, bisan sa bata natin yung gisa, challenging pa na ang magsaway, no? Labi na ang mga tao nga atubang mo nga, kag mga manggaranon, ini nga mga tao, kag may mga influensya man ina sila, but then, here you are,
bisan babae ikaw, pero ginatinguhan mo gid nga i-enforce ang lahi kay kabalo kaya nga ang epekto sini protection na sa ila kay ang kadagatan maproteksyonan samtang nagaproduce siya sang isda nga nagahatag sang pangabuhian sa mga fisher folk sa inyong community. So namin gid naman imo nga kausa. So saludo ko na sa imo nga activity kay si superwoman ka na ma'am. Oo. Ang mga ko sa atong mga managkulamati si nanay dire slim nga babae no do pa paras lang kami kadako gamay pag isa sa akon gani pero ang iya nga ginaobra saludo ko na sa iya kay hindi iya basta nga nagasabay-sabay Tapos na ang lang. membro na mo dito ma'am nga may mga organisasyon kada barangay gi-organize na mo nga hulog og saving. Sila mismo ang nag-enforce Balik kami sa amuan nag-savings mi kada semana. Weekly na mo pinakagamay 50 to 150 ang Sino ga-collect pinakadako. sina ma'am? Na ako'y kanang record keeper. May treasurer ka nga per cluster na sila. Lain. Bali sa amuan mauna siya. Bali mag 3 years na mi sukad pag-implement na mo ana. So bali gani karong 16 share out na mo. Ano man na ninyo ma'am ang kwarta nga natin? Bali ang parta na mo nga natigong ginapahulam na mo sa Yes, membro oo. rapod niya. Pila ka percent ang inyo? 3% ra ma'am sulod sa tulo ka bulan. Okay. 3% sulod. So far pila na ma'am ang nakahulam sa inyong kwarta? Halos tanang membro ma'am Pila nakahulam. kabilang ang inyong membro? 47. 47, very good, no? At least Nya. na tala Karon 16 share out na mo ang among kwarta nga pondo is 400,000 ka. Wow! Congratulations. So, ay, sakto gina ma'am nga inang ano ka lang nga very unassuming ang imong personality pero kanami sa imong imong nga plano kag tinupdan ka man sa ni Mayor. Nakatabang pod mi sa among membro ma'am kay kung naa sila example masakit, ma-hospital, magpa-check up do na mi tabang nilang Meron ka mo ng wala na sa health bayan. assistance what very good pag na. So kanami gid sa inyo nga programa kabay pa nga magpadayon kamo sa mga tuig pagit nga ilabot tapos ang mga membro nyo kabay pa nga may na develop tamanda nga second liner mo kasi syempre wala na tabala nagahube no kinanglan man naton nga ihatag ang responsibilidad sa next na generation pero so far ikaw Pero sa among savings ma'am dili na ako ang gakuan. Yes, meron man gid. Membro na nga akong So naghimo gisaligan. ka sang structure nga Oh, gid-elect. naapod mi mga vision. Yes, very good. So may mission ka mo, may goals ka mo, ano na. So very good na mga activity. At least klaro paano ang inyong padulungan, paano unsaon ninyo sa inyong himuon para nga malapod ninyo ang inyong vision. Kay amo na siya ang aton nga direksyon, no? Sa aton obra subong, amo na ang direksyon naton nga bisan hindi pa na naton malapod subong sa aton nga generation, kasi sa aton nga bata, sa aton nga apo, no? Sigihon na nila nga mangin legacy mo na sa imo nga gisuguran. Kay sa amo pong barangay kun magkuan sila ma'am kanang mag-barangay development mo appeal gyud ko. Wow, very good. Oh. Pila na imong edad ka subong nay? Running 65. Oh, wow! Tuod ka? Baka na ba sa imo mga 50 lang? Oo. Six- 65 God na is ko, ma'am. God has blessed you with nami nga because you're helping man sa community kag Bisan na politika. voluntary pero enjoy ka sa imong service. Yes, amo ginang namin mga ipalato nato sa aton nga mga mga membro sa mga aton mga listeners, no? So, ang estado sa pagpangabuhi hindi na siya upang nga magka-serbisyo kita sa aton nga mga isig kapareho. Dili, ma'am, dili. Kaya nga aton nga kabuhi nubo lang himuon ta ang nami kay para nga may babilin kita nga maayong ehemplo. Ma'am Aida Gando, saludo dito sa imo kag you deserve to be the outstanding woman practicing fishery activity. So in behalf sa amo sa opisina, salamat gid kay ma'am kag kasubong man ni Ma'am Beverly, no? Ordinary kag sa aton nga mga interview sang ligad nga tiyo, no? Thank you so much. Saludo kami sa inyo sa Office of the Provincial Agriculturist. Of course, sa sa provincial government sa pagpanguna ni Governor Bong Lacson. So kanami sa aton nga talakayan but ang aton nga programa di na naging magtugot sa aton nga chimpo. So sa liwat, madamo gid salamat sa aton mga managpalamati, Ma'am Aida, Ma'am Beverly, kag sa ini ang inyong angkor Lucila Perartilia. Stay safe everyone. Merry Christmas in advance kag avance ni Grense.
Manila, from